Sa mga personal diri subong masako gid sa provincial headquarters tungod magnahiwa diri subong nga random drug test ini siya part sa advocacy, part sa kampanya sa kapulisan for internal cleansing gani sa aton nga mga tropa dira no. Madali na lang mag-abot diri ang Regional Crime Laboratory Office 6. Thank you so much for the support sa sining aton nga programa. At syempre padayon, today is Thursday, syempre sa na-mention namon kahapon, miskan Wednesday kahapon naninlo kita every day. Kasi part na siya sang aton para ma-continuous naton ining despite nga safety seal kita ang continuity sa sining certification. And of course ang aton nga Women and Children Protection Desk mag-aten masubong sa isa ka meeting nga ginapangunahan or gina-organize or gina-preside sa Provincial Social Welfare and Development Office. Ini naman may kabahin sa mga programa sa mga kababaihan at kabataan, especially ining ginatan-aw kung ano ba lang pwede natin mahimo para matap na ining padayong pagsaka sa numero sa suicides diri sa probinsya sang Iloilo. Kag of course, bantay lang because madamo naman nagasaka ang mga numero sang accomplishments ng aton mga kapulisan, especially sa campaign against wanted person. 44 na ang nadakpan sa sulod lang sa 3 ka adlaw, kag 12 sa gihapon ang nadakpan sa aton nga illegal gambling. Kagahapon may isa na nadakpan sa ginatawag nga bypass operation against illegal drugs. Duwa na actually, duwa na gid. Okay. Duwa ka operation kag 4 na ang nadakpan. Yes, gani umpisa na naton ang mga mainit nga mga accomplishments nga gindulong sang aton mga police station diri sa probinsya sang Iloilo. Kahapon sang adlaw, alas 3:50 kahapon sa barangay Gihaman, Liganes, Iloilo, napatigayon ining isa ka bypass operation kung sa diin nadakpan ini si Emmanuel John Biadog, Montelibano, 22 anyos ang edad, with live-in partner ini siya nga residente sa barangay Gihaman, Liganes, Iloilo, native of Zone 12, Talisay City. O diba, congratulations sa Liganes NPS. Nakuha ining mga ebidensya diri sa aton suspitsado ang 4 ka pieces heat seal transparent plastic nga ginapatihan nga shabu. Pag ini siya magapangatubang na sa kaso nga paglapas sang Republic Act 9165. Congratulations once again sa Liganes MPS. Siyempre joint operation ini siya sang aton nga PDEA RO6 nga ginkandak sa pagpanguna. Siyempre ni Police Major Roy Pitayuna ang Chief of Police sang Liganes MPS. Congratulations once again. Congratulations man sa aton maasin PNP sa pagpanguna ni Police Major Fernand Limbungan sa pagkadako pa nila sa isa ka wanted person sa kaso nga robbery ining si Steven Alojado, 26 anyos, soltero pa lang, kaga residente sa barangay Linab, Maasin, Iloilo. 24,000 pesos ang piyansa nga ginrekomenda sang korte para sa iya temporaryo nga kahiluayan. Congratulations, Maasin PNP, and of course kay Police Major Fernand Limbungan. So, isa pa gid ka bypass operation ang gimpatigayon sang Pasig CPS kung sa diin nadakpan 3 gid kasuspitsado ining nadakpan ini si Jomar Losada I. Vergara, 35 anyos ang edad, nga taga barangay Sitio Mapilit, Barangay Manit, Pasig, Iloilo, kag si Alvin Sigusyo I. Makilan, 23 anyos, kag si Bonnie Ray Albino I. Tagodaber, 36 anyos, kahapon ini sa kagabi gimpatigayon ining bypass operation sa amuman nga barangay. Kung sa diin nakuha sini sa ila ining inang one piece nga sachet nga ginapatihan man nga shabu, kag kadamo pagid isa ka piece nga amo ni siyang gingamit nga bypass ano ni siya? Bypass money. Bypass money Or bypass item. Bypass item kag ining aton nga mga suspitsado ara na sa lock-up cell sa aton Pasig CPS para magapangatubang sining pagbayular sang violation of RA 9165. Once again, congratulations dira sa Pasig personnel sa pagpanguna sang ila Chief of Police nga si Lieutenant Colonel Dennis P. Pamunag. Congratulations. Importante gid nga ginapadayon sa Pasig City ang agresibong nga kampanya against illegal drug because I think isa sila sa mga LGUs nga gina-consider nga drug free na. So dapat protektahan nila nga hindi masudan liwat sa mga
individual nga may tuyo naman sa pagpalaknag sa sining illegal nga aktibidades dira sa Pasig City. By the way, congratulations sa aton nga Zaraga MPS tungod nga na-convince nilang isa ka retired PNP member nga mag-turnover no sang iyang M16 rifle nga wala na sang lisensya, expired na. Gani congratulations man sa aton nga former katropa, once a police, always a police, for setting a good example sa atong pamuluyo dito sa Banwasang Zaraga sa pag-turnover sa imong nga loose firearm. No? Kaga, hindi lang ang Zaraga, may araman ang Dueñas MPS, may isa man sila dira ka pumuluyo nga nag-surrender sa iyang Paltic nga caliber 38, kag amo man sa Santa Barbara may calibre 22 pa nga surrender, kag sa Carles may ara man nga isa ka unit sa 9mm caliber arms core nga surrender ang ato mga pumuluyo. Again sa Liganes, not only once but twice ang sa Liganes because may isa pagid ka caliber 40 again deliver man or surrender ang isa naton dira ka pumuluyo. Kag sa Kalinog amo man may surrender man nga isa ka homemade nga 12 gauge shotgun, kag sa Zapatad naman niya ang isa ka rifle grenade ang surrender sa isa nato pumuluyo diri sa Batad MPS. Sa ato mga pumuluyo nga nagsabat sa amon nga kampanya Uplantikal o katukhang kontra armas lutang, madamo gid nga salamat kag sa liwat na agdag namon ang mga kapamilya, mga Ilonggos nga encourage ang inyong mga kaupod sa balay, inyo bana, inyo tatay, inyo utod or inyo amigo Na na nabalaan mag-surrender ninyo na. nga may ara nga mga loose firearms nga i-surrender na ina sa ating mga Or police i-deposit station. nyo kung mga expired na mga lisensya sila. Kag willing pa nga mag-renew sang license. Sa ila license. Okay. Sa bahay naman sa Nganiway MPS, isa ka wanted person ang nadakpan kahapon alas 10:30 dito sa barangay Tamunan, Haniway, Iloilo. Ini si Arnel Velasco Alde, 37 anyos ang edad, nga pumuluyo man sa among nga barangay sa kaso nga other sexual assault under Section 5 of Republic Act 7610. May ari ini siya nga 200,000 pesos nga temporary bail. Sa bahay naman sa San Dionisio MPS, isa pagid ka wanted person ang nadakpan kahapon alas 5 ini siya sa barangay Mandawak, San Dionisio, Iloilo. Amo ini si Virgilio Bernas Jr. Atanyoso, 33 anyos ang edad, nga taga barangay Mandawak sa San Dionisio, Iloilo. Sa kaso naman niya nga murder, pag may-ari ini siya nga 100,000 pesos, 120,000 pesos nga bail recommended. Once again, congratulations sa San Dionisio MPS. Siyempre sa pagpanguna sang ilang Acting Chief of Police, Police Captain Rene D. Del Castillo. Wow, Congratulations. At ginadayaw man naton ang pamunuan ni Police Major Ronnie Brillo dira sa Concepcion MPS sa agresibo nga pagbantay sa aton nga mga kalalawra dira. Gani kahapon may illegal fishing naman sila, may mga duwa naman sila ka mga persona nga nadakpan tungod sa illegal nga pagpangisda dira sa baybayon sang barangay Bakhawan Sur, Concepcion, Iloilo. Sir Brillo, kag sa Concepcion team naton dira, congratulations. Alas 9:22 na sang aga. Happy morning and happy watching dira kay Vel Patriarchs. Good morning, good morning. Kay Sir Romel Dilag. Ay syempre ang aton isa ka technical staff kay Alger, kay Geraldine Magbanwa, CPL, no? Staff Sergeant. Staff Sergeant Magbanwa. Kay Sir Jefferson Glory, kay kay Sir Cesar Mijares, and kay Sir Panoy. Good morning, watching from San Enrique. Sa atong pagpadayon, sa Balasan MPS naman, isa man kawali person ang nadakpan kahapon. Alas 12:15 ini siya sa barangay Kamambugan, Balasan, Iloilo, kung sa diin nadakpan ini sa Herlin Bandoo, Ina Elga, 35 anyos ang edad, nga taga barangay Kamambugan, Balasan, Iloilo. Ini naman siya sa sala nga qualified theft, kag may ara siya nga 40,000 nga bail recommended para sa iya. Once again, congratulations sa personnel dira sang Balasan MPS sa pagpanguna sang ilang OIC nga si Police Major Samuel V. Pinosa. Congratulations. Congratulations, Ged. Kag sa dumagas naton kahapon, dumagas MPS, may 4 ka mga persona ang ginpinaltihan tungod sila nadakpan sa nga illegal man nga nagapangisda sa baybayon sang Dumangas Municipal waters, no? So gani sa aton nga mga
kapulisan nila sa Dumanga sa pagpanguna ni Police Major Joven Arivalo. No, kag sa tanan nato ng mga katropa dira. Congratulations kids sa inyong padayong pagbantay. Tingala ko lang ma'am nga sa somewhere in the north. Damo-damo yung illegal fishing. Mas Kasi pero coastal sila. luwas sa coastal sila, siguro mas nami dira ang habitat na damo ang marine, very rich ang marine na resources dira. Dugang pagid sa Balasan MPS kahapon pagid nadakpan ining si Edmond Banyares E. Alarcon, 56 anyos ang edad. Isa ni siya ka wanted person sa kaso nga pagbayular sa Section 5 of Republic Act 7610 po silingon nag-iya sini nga biktima minor de edad. Ini siya may 200,000 pesos nga bail recommended. Once again, congratulations kay Police Major Samuel V. Pinosa kag sa imo dira ang mga personnel. Balos may gyapon ang Dumangas because may apat pag sila luwas ang apat kag ginamalo ko gina, may additional 4 sila nga napinaltihan man tungod na dakpa naman ini nga naga-illegal nga nagapangisda dira sa Calauran sang Dumangas. No, congratulations kay Police Major Joven Arivalo sa sining maukod or agresibo nga pagbantay sa aton aton baybayon dira para maprotektahan man ang aton nga marine sanctuary. Sa bahin naman sa San Rafael MPS, isa man ka wanted person na nadakpan, ini siya si Margie Banyes, ibalantong 50 anyos ang edad, nga isa ni siya ka businesswoman, nga taga Barangay Tabias, San Dionisio, Iloilo. Sasala naman iniya sa pagbayular sang Section 4 of Republic Act 9442. Pagmayari ini siya nga 12,000 pesos nga bail recommended. Once again, babayi ang ila diri OIC, Police Lieutenant Mary Jane Panes. Congratulations ag sa imo dira mga personnel. Congratulations, Ged. Kag of course sa Barotakbeo, as I said earlier, Concepcion, San Dionisio, Concepcion, Dumangas. Subong Barotakbeo naman, isa man ka coastal municipality naton, nakadakop man sa duwa ka mga persona nga naga-illegal man, nga nagapangisda, wala sang registration ng ilang mga motor bangka na ginagamit sa pagpangisda. Kag ang iban diri, wala outside na sila sa municipal waters, ang sa munisipalidad sila nga nagapangisda, no? So congratulations kay sa aton nga Chief of Police dira sa hindi sa Chief of Police, no, isa naton ka members ang task force bantay dagat nga si Police Staff Sergeant Trovel kag upod niya nga mga bantay dagat members nga nakadakop sa sining duha ka mga persona nga illegal nga nagapangisda dira sa Calauran sa Barotakbeo, Iloilo. Congratulations Gid sa aton nga pagpadayon sa pagbantay dira sa aton nga baybayon. Sa Barotac Nuevo naman, isa pagid ka wanted person ang nadakpan kahapon alas 12 sa nga kaudtuano, no, sa Barangay Quintin Salas, Haro, Iloilo. Ini si Jimmy Villalion Inabayat, 39 anyos ang edad, ang taga Barangay Libertad, Banate, Iloilo. Sasala naman ini siya nga reckless imprudence resulting in physical injuries and damage to property. Miari ini siya nga 15,000 nga temporary bail. Kaga once again, congratulations diri sa aton isa pagid ka female nga Chief of Police kay Police Major Rowena E. Hovero. Siyempre, kaupod ang iya deputy nga si Police Lieutenant Johnny Oro. Kag sa mga personnel nyo congratulations. Keep up the good work. Siyempre, ang Concepcion MPS may nadakpan pagid isa ka wanted person kahapon man alas 12 dito sa Barangay Igbon, Concepcion, Iloilo, kung sa diin nadakpan ini si Giger Padernilla E. Montero, 44 anyos ang edad, nagpumuluyo man sang Barangay Igbon, Concepcion, kung sa diin na ini siya sasala nga homicide kag may 40,000 nga bail recommended para sa iya. Once again, Sir Police Major Ronnie Brillo kag sa personal sa Concepcion MPS, congratulations. Kaya congratulate man naton ang Carlos MPS na ma-uptake nila nga pag-responde sa isa ka vehicular accident kahapon dira sa National Highway sang Barangay Barosbos, Carlos Iloilo, nga kung sa di nadakpan ang suspetsado sa sining vehicular accident. Kaya ginakasubo naton diri nga ang biktima na declared dead on arrival sa hospital dira sa distrito sang Balasan, no? Sa last 9:28 na sang aga kag Happy watching. Happy watching.
aside from happy watching, happy birthday sa akong dira nga utod si Rogie Lindero sa Saraga. Happy birthday po. Kay sa akong ihada sa Bacolod kanang tan subong si Bitcong Teres, ang akong migo dira sa Himamaylan si Alexander Magno Romeo, kag ang isa naton katropa ma'am si Tonilo Bolivar, Taga from Capiz. from Capiz. Kag of course kahapon belated happy birthday wala ta natamiyaw ang aton mga tropa ang idol ko kid si Sir Leo Castro kag Happy birthday po. ang professor dira sa Ateneo de Iloilo si Sir Herman Lagon. Happy birthday sa inyo tanan-tanan. At syempre, kay Cyrus Librando, kaupod natin ng isa kabatikan ka investigador sang IPPO PIDMU. Yes. Classmate, happy morning sa imo da. Syempre, ang atong San Miguel MPS are also watching. Is also watching si Unica Ihab. Siya along lang sa aton nga vaccination area. Kay Sir Lori Rodrigo, happy morning watching from First Antique Provincial Mobile Force Company. Jen, thank you so much. Please don't forget to share our live. And syempre ang aton nga second Iloilo PMFC nagalantaw man, no? Jen, i-share nyo sa inyong mga kaupdanan para mapamatinan nyo ang aton nga mga balita. Okay, sa bahay naman, sa aton pagpadayon, sa bahay naman sa Pinggawan MPS, isa pagid ka wanted person ang nadakpan kahapon alas 11:30 sang kaaganon. Ining sa barangay Poblasyon Pinggawan, Iloilo. Nadakpan ini si Marites Dalumpines kasadlang kay babae, no? 26 anyos, isa na siya ka-caregiver nga taga-barangay Poblasyon Pinggawan, Iloilo. Sasala naman ini siya nga serious physical injury. Kag may-ari ni siya nga 18,000 nga bail recommended para sa iya. Syempre ang aton pagid nga Ahoy MPS kanamin sini sa ila kay tatlo ka wanted person ang nadakpan. Hapon na una, dito alas 9:45 nadakpan ining si Tito Bostillo E. Salmayor, 34 anyos ang edad, may asawa nga taga-barangay Punta Salong, Manapla, Negros Occidental sa pagbayular sining illegal fishing municipal ordinance number 2006-28. So once again, congratulations. Siyempre sa ila dara nga Chief of Police Lieutenant Danilo Nuca, syempre kaupos ang iya ang deputy, si Lieutenant Jojo Octavo. Once again, congratulations. Nadakpan pagid nila ining si Jeric Lipiten E. Balila, 30 anyos ang edad, may asawa ka taga-barangay Punta Salong, Manaplan, Negros Occidental. Tagamo man si Randy Bulinas E. Jimeno, 47 anyos ang edad, may asawa, pareho man taga-barangay Punta Salong, Manaplan, Negros Occidental. Ini sila kasi nagpangisda diri sa kalalawran sang aton na coastal area sang Ahoy MPS kung sa diin wala ini sa lamang pertinent documents sang ila pagpangisda dira sa aton. Pag wala ini sila naka comply sang mga requirements sa swaging filean, ini sila sang kaso sang illegal fishing. Once again, sa aton dira Ahoy MPS, congratulations. Tatlo gid ka wanted person ang ila nadakpan. Amo na kita ako ma'am ang aton nga illegal fishing nga mga violations usually din sa north, no? Carles, ano pa, Estancia, Concepcion, San Dionisio, Balotacviejo, Dumangas, no? Kay ini siya nga area abi do blessed din sa nga very rich man nga ano nga isda damo-damo sa nga mga ano na fish sang fish sang fish. Ang damo-damo ba na mga ano shell Hindi, kay karami kasi sa mga LGU nila dira, oo. Thank you so much, Oo, kids. very active man kasi ang mga bantay dagat nila dira nga area. Kagaya diri sa area balaan, diri sa babaw sa ano, medyo budlay magpangisda tungod nga gabi ang balod. Kaga diri dag ko mga vessels, kaga usually ga comply gid sa mga requirements. So sa dunya sa MPS naman, isa man ka wanted person ang nadakpan kahapon alas 2:30 dito sa barangay Minanga, Dueñas, Iloilo. Kung sa di nadakpan ini si Wilfredo Laguna E. Lacerdo, 56 anyos ang edad, may asawa nga taga barangay Minaga man, the same, no, sa Dueñas, Iloilo. Ini naman sa sala nga violation of Section 5 sang Republic Act 9262. Pag may-ari ini siya nga 2,000 nga bail recommended para sa iya. Syempre ginsundan man ina sa aton Igbaras MPS kung sa inadakpan man ini isa ka wanted person si Roberto Ericol E. Sivalieno, 36 anyos ang edad, si alias Jongjong ini ila tawgon ka taga barangay Riruan, Igbaras, Iloilo. Sa sala naman ini siya nga pagbayular sa Section 1
sang aton PD 1602. Ini balang Karai Cruz? Karai Cruz, Ining Tumbo. tumbo na. Abi nyo lang ha. Abi nyo lang simple ngampang-ngampang lang, wala ka mo kabayular sang lahi. No. Ano na siya, aside from super spreader activity siya, Illegal gid siya. illegal kin siya ang pagpatumbok dira. Siyempre, sa katapusan natin ng accomplishment, ang aton nga San Dionisio MPS, congratulations, kay nakadakupan sila sang isa ka wanted person, kahapon alas 7 sang aga, si Limuel Luntaw E. Bernabe, 26 anyos, nga taga Barangay Tibias, San Dionisio, Iloilo, sasala naman ni siya nga grave threats, kag may-ari ini siya nga 36,000 nga temporary bail. Once again, congratulations kay Police Captain Rene Del Castillo kag sa inyo dira personnel sang San Dionisio MPS. Wow, bongga-bongga. Congratulations. Kada mo nalipay kami, makon mo pa rin sa 3 kadlaw, no? 44 na ang nadakpan. Kaga sa 44 nga nadakpan ngayon tanaw naton ang running mama because number 1 dire paspasanay sa number 1 nga spot ang Ahoy kag Concepcion Iloilo Wow. kag 5-5 ilang nga nadakpan nga wanted person kaga patas gid ang score no kay apat ka wanted person kag duwa ka tag isa sila ka most wanted persons. Parehas ang scoring. Parehas ang score. Kasunod diri ang Barotac Nuevo, isa ni kablantayan mga police station kay babakas man ni nakop sa mga wanted person. Ang Barotac Viejo amuman kag ang hindi taman may pag-i-underestimate ang Sara. Yeah, May Sara tatlo sila Bacoor, kabilog tatlo man sila. nga mga nadakpan nga wanted person kag everyday balaan ko coordinate sila sa mga pumuluyo agod nga mabalaan ang mga whereabouts sa mga ibang pagid nga mga residente dira nga may warrant of arrest. Siyempre, aking i-congratulate naman, ining duwa naton ka police station. Siyempre, si Liganes kag si Pasi sa pagpatigayon sining bypass operation. Correct. Hindi kaya basta-basta ang pagpatigayon sining bypass operation. Kaya nagapakita lamang ma'am nga wala Yes. niya nagalaylo ang efforts sa mga Ilonggo Cops nga pakig-awayan, pakigpatuan ang ining illegal drugs nga padayon sa pag-threaten sa aton nga peace and order dire sa probinsya sa Iloilo. Gindeklarar na sa aton nga provincial director ever since nga pagpungunya dire wala lugar ang illegal drugs sa probinsya sa Iloilo. Kaya na masuporta man sa handom sa aton nga pinalangga nga governor Arthur Defensor Jr. nga mangin progreso kag hindi lang malinaw mangin progreso ang probinsya sa Iloilo. Yan. So sa inyo tanan-tanan, thank you so much kid for watching. Of course kay sa aton nga mga OFW kay Milagros Pumarin, Jeronimo Lapian, kay Nova Sumagaysay Botante, kay Cesar Mijares dira sa Norway. Of course, kay nagamba ko si Nova Sumagaysay sa Saudi Arabia, Jeronimo Lapian dira sa New York, Milagros Pumarin dira sa sa Singapore, no? Good morning, good morning. Siyempre, si Michelle Almuhin, watching from Chile man. Okay. O, kay Sir Louis Daradar, watching from Maasin MPS. At siyempre, ang aton Carles MPS, nakatutok man dira sa aton. Happy Thursday man sa inyo dira. Congratulations again sa aton nga mga kaupdanan diri sa Provincial Investigation and Detective Management Unit nga nagapatigayon sa random drug test, no. This is a monthly activity na kung sa diin pipila naton ka mga kaupdanan diri sa provincial office kag sa mga police stations ang gina-subject sa random drug test to ensure nga wala sa aton mga tropa ang nagagamit sa illegal nga droga because again gina-abhor, no, ginakondinar sa aton nga organisasyon ang illegal drugs. Ganit dapat una dira nga mag-observe, una dira nga mag-comply sa sini nga requirement amo ang aton mismo nga mga kaupdanan, kita mismo nga ara sa serbisyo. Siyempre, nagatanaw man ang aton nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero. Sir, good morning po sa inyo. Siyempre, good morning man kay John Brands, kay thank you man kay Redan Octavo, siyempre ang aton Dilos investigator sa Carmo, si Sir Mike Kuya, Kuyaban, kay Sir Mike Kuyaban. Si Sir Mike Kuyaban is one of the guru sa tinatawag na fitness, no. How we wish si Sir Mike Kuyaban could introduce ang iyang
ano siya ma'am eh, namin yung fitness program na gina-introduce. May isa kami kang unang gina-cook, ginaluto ng tani nga program para sa bilog ng mga kapulisan dali sa Region 6, pero na wait ko siya na dayon because of circumstances. But looking forward, Sir Mike Cuyaban, to work with you again kag sa imong team para nga ma-ensure nga physically fit, mentally fit, kag psychologically fit ang aton mga kapulisan dali sa probinsya sa Iloilo. Siyempre kay Ma'am Daniela Victoria, thank you so much. Kay Aname Pedrogosa. Aname Pedro, attorney din siya. Attorney, yes, Wow, attorney. Aname Pedrogosa, thank you so much. Kag siyempre sa kay Sir Louis Daradar, kay siyempre kay Lieutenant Batallones, dira, kay Sir Teddy Calubia. Siyempre ang aton banatig PCR, Araman, si Jerry Henry, ZB Apolinario, aton, ano na siya, Matonino, Atona Matonino, kay Lani Chen, kay Sir B-Boy Caballero, kay 2000 Jess, Luciano Abilar, sir, good morning po. Kay Mari Diaz, kay Yana Redosendo. Kadamo, kanami lang. Yes, kadamo. Again, alas 9, tantay 9 na sang aga, ginaremind namon kamo sa aton mga tumalanaw dire that Iloilo Province is still under modified enhanced community quarantine. Gani wala pa sang dine-in. Only take out and delivery ang allowed sa ating mga religious activities. 30% lang allowed sa mga churches naton. 5 days ang allowed para sa mga funeral or sa wake. Wala pa na open ang aton nga mga recreational facilities, bawal pa. Yes, siyempre ang aton nga curfew. Alas Alas 9 sang gabi, pakadto alas 4 sang kaganon. So bawal anay magwa outside that. Kung you can be home earlier than that, better. No? Except lang sa nagatrabaho, extended kada gabi, no? So okay lang na. Pero sa wala man lang trabaho, kag wala man lang transaction sa gwa, please stay at home. Kag of course kinapadayon ang ginaremind namo kamo to always maintain a healthy lifestyle. Mag-exercise tayo tuwing umaga, magkaon sa mga healthy foods. Bawal anay ang mag-stress. What I mean is don't stay late at night. Sleep well. 8 hours of sleep, 8 hours of sleep is still recommended by our doctors. Siyempre, take your your vitamins. Vitamins. Good. At siyempre, gusto namon ibalik-balik sa inyo sa pag-remind, sining pagsuksok bala naton sining face mask. Hindi nyo pag iluloy sa dalunggan. Hindi nyo pag nabalang ginabutan nyo lang din sa inyo sag-ang. Ibutang nyo gid, i-cover nyo gid. Siyempre, pinaka-importante mag-sanitize kita pag sa subong at simpo pagid ang social distancing. Yes. Haamo ginaiya ang balila 15 minutos nga hindi ka lang maka-expose sa isa ka persona. Safe na namo pero mas nami gid ang social distancing. Please sa aton mga Ilonggo dira nga nagalantaw, please padayon lang kita yang pagsunod kung ano ang ginabando sa atong gobyerno kay para gid na sa aton. Even sa natabo sa Saraga, sir. Yes. You share them. Ang natabo bla sa Saraga ato ba lang damo ang nagpositibo. Karon let's expect sa damo na increased number of mga nagpositive bala dito sa market nila. Pati ang aton kapulisan dira na apektuhan man. Gani sa aton bisa sa aton mga panimalay, i-maintain nato nga dapat kanya-kanya kita gamit sa mga utensils the permit nga i-disinfect or i-boil butangan sang mainit na tubig ang aton nga mga gamit para hindi kita mag-contaminate isa-isa. At sa mga face mask gali, nakita ko bala one time, kasi kaya ko sa salakyan mapimping, ang iba nga face mask, kaya ko duda ko, kapila na natin gamit, yung repeat bala, repeat use. So dapat hindi natin pag-repeat gamit ang mga face mask. I think face mask nowadays is already part of the essentials nato nga dapat naton nga i-procure, i-baklon. Kung naka-cloth ka mga face mask, always wash it every day. Kung pwede pa lang pabukalan man, kung wala din. nagit. Kaya ang iban niya, sir, let's asang reality ba lang wala giman kwarta. Iban inang kinabalik-balik ang cloth. Pero sige lang, basta as long as ginalaban, yun na siya bulus-bulusan, yun lang, inyo pabukalan sang ininit, pwede gid. Contact nyo si Dulcinea Badella kay nagapangatag sila free face mask, no? May mga sponsors sila dira nga nagapatay kanila panghatag. Yes. Happy morning kay Sir Mike Hubayan, kay Ma'am Rose Blaser, ara na si Ma'am Rose. Good morning kay si Mike, sir. Si Sir Mike Hubayan, watching niya siya from Santa Rosa, Laguna. Sir, salamat po sa pagtutok sa aming programa. Again, sa aton nga mga pumuluyo, ang aton nga, especially sa mga young professionals who is looking who are
looking forward to join the Philippine National Police nga tani gusto nila magkuha sa NAPOLCOM exams. Sorry gid to announce nga postpone pa, wala pa nakapagbuwa sa advisory ang NAPOLCOM kung saan ang next na entrance examination at the same time ang promotional examinations. But today may ara nga competitive examinations ang aton nga mga police corporal para sa next nila nga rangko ang police staff sergeant. No, good luck sa iyo tanan-tanan because more than 1,000 ang qualified pero ang quota for Region 6 is only about 110. So show the best that you can for this competitive examination and may the best, may the those nga nagbaka sa pagtuon. Oo. Pero doesn't mean nga kung hindi ka mo makapasar sa subong, hindi na ka mo mag-apply sa dason, no? Padayon lang, amo gid na. Pero guys, Try pero may and try, gituon, always understand our programs, always be updated with the happening sa aton nga gobyerno because these are the contents usually sa aton nga mga promotional examination. And the best thing is always do your best in your respective jobs because promotion is just but a bonus, no? Kanami sa nga pribilehiyo nga ginahatag sa aton sa gobyerno bilang mga miyembro sa kapulisan gani, we have to value it every day. We have to love our job gani nga magtarong kita tanan-tanan. Yes. Kag speaking of, thank you so much. Gusto ko pasalamatan as member sang PSMBFI. Salamat gid sa ano no, pwede gid panggastos namon dugang sa paamon panimalay. Madamo gid nga salamat sa inyong Paghahatag. financial support diri during pandemic naton. Data man makit ang mampingping nga once nga nag-support kita sa sining mga organizations nga naga-support man sa aton. That's why they serve the people who serve. Na may ara nga mga balik ang mga investment naton with PSAB5. Sa tanan nga miyembro sa Board of Trustees and staff, mga employees sa nga Public Safety Mutual Benefit Fund Incorporated. Thank you so much for the release sa nga ano na sa nga equity, a share sa equity sa Siyempre, mga ang ila miyembro. president dira, kag CEO, si Attorney Joel Napoleon M. Coronel. Thank you so much, sir. And of course, gina-congratulate ko man da ang classmate namon, isa sa mga Board of Trustees, Attorney Police Lieutenant Colonel and Attorney Catherine Tamayo Cipriano. Yeah, buga-buga kami ha. Kaya kami nga Board of Trustees dira sa PSMBF. Happy watching also kay Lieutenant Renzo Martinez. Happy watching. Tuon lang na mayad. Kag syempre kami may Ay, kanami sa mga dogi. Sir Martinez, thank you so much. Kanami namin sa mga dogs nimo and we hope one day maka-afford man kami sa gabalik sila dogs mga puppies kanag lagmi sa ilang mga quality sang breed sa mga ido. Sir Martinez, bisan aska lang please padala man sa amon. Happy watching also kay Lieutenant Robles. Thank you so much. Sir, thank you so much, Gate. Kag of course, sa aton nga mga pumuluyo padayon ang pag-provide sa aton nga mga Ilonggo Cup sa mga serbisyo paagi sa aton nga pag-ulikides. Kung may mga membro kamo sa panimalay nga nakita ninyo may mga sudden change sa behavior, they might be suffering from depression, please contact us. We might be able to facilitate you to psychiatrist para mag-address immediately. Hindi na hulaton nga mag-irreversible in ang mga conditions as early as possible. Let us help our members recover from sadness and eventually from depression. The moment kay magambal sila gani nga mapakamatay ko. Please take it seriously do kakakoy na do. Hindi na ko lalipay mga buhay do mo man bala please. I-PM nyo lang kami sa aton official nga Facebook page, ang Iloilo Police Provincial Office. We will consider it confidential. Okay? Happy watching kay Sir Masipat Frodo watching from Balasan. Wow. Good morning po sa inyo. And of course, sa aton mga kababaihan dira, kung kamo ang biktima sa pag-abuso or kamo may ara sa difficult nga situation, please contact our Women and Children Protection Desk. May ara kitang programa ang Babae Bangon Project. Ina siya intended gid nga magbulig kag mag-empower sa atong kababaihan to protect you and your rights against abuse. At the same time, we find ways in partnership with the local government units and other stakeholders to provide opportunities for livelihood. No? So, contact lang sa aming mga WCPD. Sa atong mga kabataan, nga mga membro sang gang, for example, again, wala kami nagabawal sa atong mga kabataan nga mag-member sang gang. And in fact, may ara kita nga Batang Pandilya Project para makakonect with you. We want to engage you in a more productive and meaningful way instead nga ma-involve ka muna sa iba nga mga malain nga mga putang. Bisyo. So coordinate with our WCPD man. personnel. May mga Diri sa- nanay police kita dira. May mga nanay police Sa kita dira. 43 naton ka police station,
hindi ka mo magkahuya nga Yes. magkadto dira. And kung ang inyong grupo is meant to really support each other, allow us, the Philippine National Police, to guide you para kag mag-engage sa inyo para mabuligan namon kamo giya kung sa diin ang mas productive kag mas nami nga mga buluhaton. Okay, nagadali ng aton dira nga technical staff kay dumalobat ang aton nga camera dire. Again, thank you so much sa tanan nga mga naga-support sa Kapi kag Balita, ang aton mga OFW, ang aton 43 ka mga police station, duha ka mobile force companies, ang mga kapulisan sa iban nga mga PPOs kag unit, no? Not only here in Region 6 but in other parts of the country. Thank you so much, kids, sa atong mga birthday celebrators again, sa akong magulang at Totoo J. Thank you. Happy birthday, more years to celebrate sa akong ihada kay Bitcong Perez, sa amigo ko kay Alexander Magno Romero. Happy birthday sa inyo, Tata tanan-tanan. Joto Tanes, thank you po for watching. Again, amo yan to ang mga information kag balita nga amo natipon para sa subong nga aga. Nalimpay gid kami sa inyo pa dayon nga suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishments sa inyo mga Ilonggo Cubs. Padayon lang sa pagsuporta sa the new big hit of Police Regional Office 6, ang hotdog sa IPPO, ang Kape Kag Balita. Sa ngalan sa mga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyong mga Ilonggo Cubs, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Pag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Omiten. Inyo, Masaligan.